Kag sa number 1, sinigid lamang nga hapon nag-file sang hagna si 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga nagapaiway anay sa barangay kag SK elections. Luyag ni Negros Occidental 3rd District Representative Javi Benitez nga hindi lang anay pagdayuno ng barangay kag sangguniang kabataan elections upon BSKE 2026. Sunod kay Benitez, ang iningahag na suportado sang 63 ka mga mamalinha. Sa idalom sang House Bill 10591, imbes nga sa Nobyembre 2, sini nga tuig, patigayunon ang BSKE sa Nobyembre 2028 na. Italakayon anay sa kamarang hagna kag desisyonan antes ipasa sa Senado. Isa sa mga rason ni Benitez sa pagpaisol sa nga pinili ay amo ang krisis sa langis kag ang pagpaidalom sa pungsod Pilipinas sa National State of Energy Emergency. Ang COMELEC ang damlag pa nagsiling na nakahanda ng tanan para sa piniliay kag sa Setyembre na natalana ang filing sang Certificate of Candidacy. Postponement of the SKE and the development of it. So nag-file kita with the 63 ka mga lawmakers sa postponement for November 2028 na barangay elections. Hindi po silingon nga i-cancel amo ni election, hindi po silingon sang election fatigue nga rason, which amo na ang strike down sang Supreme Court unconstitutional. Amo ni nga mga rason bangod may international energy crisis kita nga ang pondo sang COMELEC hindi nag-reflect nga doble na ang pagsaka sang crudo. So may ara pa kita sang damong kinahanglan bayran para sa muna. So it's the volatility of the international energy markets as well. Second is about 3.2 million students ang naapekto sa bangod sa lindol. No? So sa Cebu area, sa Davao Oriental, kag sa Soxargen. Kag ang aton first nga BARM elections will be happening, which is just a few weeks from the potential barangay elections. For those three reasons, we have filed for the postponement to November 2028. Okay.